Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 26, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa kayo sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, babayi ginpugutan ulo sa iya tupad balay. Programa kontra droga ginlonsor sang DILG Negros Occidental. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, kaso sang leptospirosis sa Pilipinas nagsaka sa 2,794. DBM i-review ang sweldo sa government workers sa masunod nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, like, i-share na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butang. I-records ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod
nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, siling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ko sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabati ko ka ihanak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga amo to nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga amo to umangak lang dako na bulit Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyo man time na makaswerte. Makadaog. Kadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Una sa aksyon! Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:13, kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginlabo kagin pugutan ulo ang isa ka babae sang kaingod sinibalay sa Purok Himaya, Barangay Makiling, Syudad sang Sagay, pasado las 9 kay nasang aga. Suno kay Lieutenant Colonel Roberto Endiape, ang hepe sang Sagay City PNP, ang biktima amo si Jelly Ricudo, 58 anyos, samtang ang sospetsado mo naman si Randy Maniego, 35 anyos. May asawa kag taga-syudad sang Escalante. Dugang pa ni Jape na baton nila ang report nga naglakat sa dalan si Maniego nga may bitbit nga ulo kaga gindala sa sementeryo. Rason nga gindakop sa mga barangay tanod. Sa inisyal naman nga investigasyon sa kapulisan, nagsugat anay Sanday Recudo apang ang hinablo sini nga si Bernalyn Abradilla o kun Abranilla kag si Maniego kag hinali ginlabo gamit ang binangon. Dugang pa, ginpugutan ni Maniego si Recudo sa ulo, samtang pila sa kamot naman ang naangkon ni Abranilla. Naibaluan si Recudo ang nagapasagod sang karabaw sa kay Maniego, kag nahibaluan man nga may dugay na nga wala may pag-insyandihanay. Ginaligar naman ni Indiape nga si Maniego ang may depresyon. Sa iba niya balita lokal, ginlonsor sa Provincial Capital Lagoon sa syudad sa Bacolod ang Buhay Ingatan Drogay Aywan o kon BIDA program nga isa ka drug demand reduction campaign. Ini ang ginpangunahan sa Department of Interior and Local Government o kon DILG sa Negros Occidental. Ang BIDA program isa ka anti-illegal drugs advocacy agud nga mapasangkad pang kampanya kontra illegal nga droga. Kag mapahagan-hagan ang demand sang droga sa komunidad. Ini ang dugang man nga pagsuporta sa nagapadayon nga giyera sa PNP, PDEA, NBI kag iban pa nga ahensya sang gobyerno kontra illegal nga droga. Ang programa na base sa framework sang lagi nga may pagrespeto sa tawhanon nga kinamatarong, rehabilitation kag socio-economic development. Samtang
Nagapangayo sa bulig ang himata ni Rose Jane Bordago Madamisilia nga mapaidalom ini sa urgent dialysis agud magmaayo ang pamatsaga matapos nagka-kolera. Suno kay Helen Singanon pakaisa ni Madamisilia, ang iya pakaisa kag tiyo nakainom sang tubig gikan sa bubon sa sitio Mambusaw sa barangay Tabo sa Banwa sang Ilog. Nga nagpositibo sa E. coli bacteria. Dugang pa wala sila sa ideya nga apektado ini sa bacteria, pangudalin sang una diri man sila nagakuha sang tubig nga ginainom kag ginagawi. Payag ni Singanon matapos ang pila ka oras nga nakainom sang tubig, nagpalangluyang yatiyo kag pakaisa, nagpalanuka, nagka-diarrhea kag na-dehydrate. Sunod pa kay Singanon bangudirin napatay ang yatiyo nga ginahaya na sa subong sa ilabalay. Samtang 4 ka adlaw naman nga nagkomato si Madamisilia sa Kabankalan District Hospital. Samtang nakabaton sa pila ka reklamo ang bitaw angon sa overpricing ukon sobra nga pagpanukot sang tricycle driver sa syudad sang Bacolod. Pero suno ka bitaw head Major Junji Liba, may kabudlayan sila sa pag-validate sang reklamo bangod kun ila katuan ang lugar, wala sa magaserbi nga testigo kag ebidensya. Kalakip sa ginalgar overpricing nga report kanabato sang bitaw among sa area sang Barangay Kabog sa Sumag, Bangga Bagol sa Barangay Granada kag iban pa. Gin-ehemplo ni Liba nga may mag-arota nga napulo o kon 15 ang balayran pero may nagapanukot sang 20 pesos pasaka. Ginalantaw ni Liba nga posible kalabanan sa mga nagareklamo, biktima sang kolorum. Sang mga nagasulod ba lang nga complaint, gina-address ko man na, ginakatuan, tayo gina-validate, kay kabudlay, ang budlay sa ilabi, kay during the time mag-data, isakto man nila ko sukot, kag wala man siging witness, bi nga nablang actual gig nga may ginasukot sa kamuna. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Ginalauman ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero nga ilan na nga marilis sa masurod niya simana ang financial assistance para sa mga biktima sang sunog sa Purok Kitahanon sa Barangay Banago. Sunog kay Tero, perma na lamang sa pila ka mga departamento ang kinahanglanon na niya marilis na ang nasambit nga pondo. Dugang pa, base sa ila pinaka-latest nga evaluation kag listahan na pulo tanan ka mga puluyan ang totally destroyed nga magabaton sang tig 10,000 pesos. Samtang 4 naman ang partially damage nga magabaton sang tig 5,000 pesos nga bulig pinansyal. Suno pa sa opisyal nga magluwas sa padayon nga paghatag sang itatapan sang supply nga pagkaon sa mga biktima. Damlag lamang naghatag man sang hygiene kit kag bedding set ang DSWD kag CDRMO. Plano ni Winnie Sancho, ang Secretary General sa Power Watch, nga magpadala sa position paper sa talatapan ni Congressman Greg Sataya, kag Chairman sa Committee on Energy sa Kamara, angot sa ilag na paabot pati gayunon nga congressional inquiry may kangtanan sa isyu sang Sineco. Sunod kay Sancho, apisar sa ginanabatian ng impormasyon angot sa mga aktibidad sa palabuton nga Nobyembre 29, wala sila sang ideya kung bala ini madayon. Ilabi na nga wala man sila sa nabaton nga imbitasyon. Dugang pa ni Sancho, ilaman nga igaplastar sa mga position paper ang pila ka concern nga ilaluyag nga mahatagan sang dako nga atensyon sang mga opisyales sang Kamara nga maging kabahin sang amo nga proseso. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Santon Plus Gold, himo 100% extract supplements, natural ingredients. May Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkapati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon niya siya. Diyan mo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay Lord, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanap ka ng sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang ka kita yan ang mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ano? Kag sa ritaya sa nga to na balita national, nagsaka na sa kabilugan nga 2,794 ang mga kaso sang leptospirosis sa Pilipinas halin Enero 1 tubtub Oktubre 29. Ang na-record sa karon mas mataas ang 68% ikumpara sa pareho nga panahon sa tuig 2021 nga may 1,661 ka kaso. Nagsaka man ang kadamuon sa mga napatay bangod sa leptospirosis. Sa diin, halin sa 178 sang 2021 nagsaka na sa 370 subong nga 2022. Ginpanumdum naman sang DOH ang publiko nga ang kaso sang leptospirosis nagasaka sa panahon sang tig-ululan tungod madamo nga lugar ang ginabaha. Magapatigayon sang review ang Department of Budget and Management o kung DBM may ango sa sweldo sang state workers sa masunod nga tuig agod na ibaluan kung nagakaangay ang adjustment kay ginhimo usang gobyerno. Suno kay DBM Organization Position Classification and Compensation Bureau Director Gerald Handa, importante nga matun-an ang mga kinahanglanon nga sweldo sa mga nagatrabaho sa gobyerno. Una diri, madamo nga grupo nagapilar sa minimum salary nga increase. O kung himuon nga 33,000 pesos para sa state employees pangod sa nagapadayon man nga pagsaka sa presyo sang nagapanguna nga mga balaklon. Sa report nagabaton lamang ang mga minimum wage or earners sang gobyerno sang 12,517 sa kada bulan. Gindayaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tycoon kag anay Senate President nga si Manny Villar para sa importante nga papel sini agud mas pa nga mapaayo ang relasyon sa tunga sang Pilipinas kag Japan. Ini matapos saksihan ni Presidente Marcos ang ginhatag nga Order of the Rising Sun sang Japanese government sa kay Villar sa isa ka seremonya nga ginpatigayon sa Ceremonial Hall sa Malacañang. Sa iya Facebook post, nasaad ang pagdayaw sang presidente kag nalakip man ang pila ka litrato nga kuha sa nasambit nga ceremonial awarding. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:30 inyugin pamatian nakabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 26, 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio.